Indian National nga nagmaneho sa salakyan nga nagbunggo sa mga nagaprosesyon sa Barangay Alangilan, nagpadulong sa kapulisan kag nagpiyansa. Galing balita. Pila ka daw matapos kindagdag ang warrant of arrest sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. Multiple injuries kag damage to property sang May 16, nagpadulong sa Police Station 5 ang Indian National nga si Jarpreet Singh sang Mayo 21. Nag-surrendered because may ara sa warrant of arrest kag may bail siya sir nga 500,000. Prepare tanan nga documents. Si Singh ang nagmaneho sa pribadong salakyan nga nagbunggo sa mga nagaprosesyon sa Barangay Alangilan sang tinalikdan ni Abril 18. Tatlong napatay kag 17 pilason sa insidente. Dismayado naman ang himata sa isa sa tatlo ka mga napatay sa aksidente sa pagkahilway sa suspect. Kung may kwata da, sikti kami mga pigado lang ya, wag kami sining may mo. Sa piyak sa pagkahilway sa suspect, nagpasalig ang kapulisan nga hindi ini makapalagyo ukon makagwa sa pungsod. May mga ginubrang aton nga court nga do mga departure hold departure order, kumbaga do ginakwan gid nila sir nga matubang gid sa iya nga kaso. Opo, Kirill Casilla, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.